Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Ang kakampiyon ng estasyon sa Iloilo City. 88.7 K5. K5 News FM. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong inas parating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo!
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, 33 minutos, makaligad ang alas 4 sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number 1 ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning, Iloilo City! Good morning, Philippines! And good morning sa tanan nga nagatutok sa aton ri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kamusta na kamo dira sa aton siring mga ka-K5? Nga temprano pa nagbugtaw. Pero tawag na, late naman nga nagtulog. Kasi no, grabe ang ka-relate, be. Ano halos normal, tawag na, number of hours sa pagtulog. Around 3 to 4 hours lang. Mga ka-K5, kamusta na kamo dira? Kamusta ang inyong damgo? Ang inyong pagtulog? Nagdamgo man kamo ba lang nga nagdaog kamo sa luto? At sige lang anli damgo man kita tanan. Sa mga ka-K5 nato, welcome na kamo diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa K5 News FM Iloilo 88.7. Every Sunday mga ka-K5, ang programa Sunday Morning News. Of course, kaupod ninyo subong ka-K5 Kim Montaño Caluyo, ang inyo langga Kim mga ka-K5. Sa mga titos and kitas naton, sa mga ginikanan, sa mag-ululuton, kung mag-ululuton, and of course mga ka-K5 sa iban pagidara na nagahimos na padulong sa simbahan mga ka-K5. Okay, masimba, it's a routine. Kagnangin kultura na sang tagsak ka mga puloy-an ninyo, mga magsimba kada kaagahon, namigid man magsimba nga first mass mga ka-K5. Ma-refreshan pang imo mind, kag hindi patamaan, kag inot mga ka-K5. Adra kay Tita Rena Mapa sa Distrito sang Lapas, good morning! Naong ko siya tamyaw kay ako kanong iya nga pamukaw. Sa aton nga mga ka-K5, mabatian kita halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito, dira sa First District of Iloilo via K3 News FM Yagaw. Kapod naton dira si ka-K5 Kuya AJ.
Sa makatapo dress ng Philippine Army, kag sa iban pagidara nga taga law enforcement agencies, sa mga taga Philippine National Police, sa mga taga Bureau of Fire Protection, sa mga taga Philippine Coast Guard. Kung ano man ang inyo sila nga trabaho, good morning, good morning. And of course, dira ha, nakapamati via K3 News FM Yagaw. Dira naman sa segundo distrito, listening via K3 News FM Leganes. Kay Kuya George dira, good morning. Nakapulo pangapin na Kuya George. Sa mga taga segundo distrito dira, kag kasi manwa ko sa may banwa sang Leon, how are you? Kumusta ang inyo siring pagbugtaw? Bala ang pagbugtaw ninyo, inspired man ka mo? Kundo halos tamad na lang ka mo magulang. Garing do ka tawag na. Kung hindi ka man halos ni magtinir sa balay mo, kapin pa kung wala ka mo aircon. Kung ang bugas ang electric fan nyo, init man. Okay, of course, no, sang nag-umpisa dari ang dry season naton, do halos pati puwak naton gamalala. Mga ka-K5, good morning dira sa mga taga 3rd District of Iloilo. Listening via K3 News FM Kalinoy. Upod naton dira si Kuya Jepoy. And of course, sa aton siring mga tagpalamati dira sa mga kasimanwa ni ka-K5 Ray SPH Umalay. Dira sa may banwasang Pototan. Dira naman sa 4th District of Iloilo. Listening via K5 News FM Pasig City. Sa technical side, ka-K5 Edmar Lequinia. Kamusta da, Sir Ed? Ganapulupunggan ang pag-piyong-piyong. Sige lang, pangapi lang dara DTX Coffee Mixer Edsa. Kung damit ni magkaon sang bibingka o sang puto. Ano pag damit kanon nga kakanin man. Kung namit maghigop sang kaldo, sang pata, dras may tabukan. Mga ka-K5, sa ato nga mga listeners dira sa Quinto Distrito, mabatian kita via K5 News FM Sara 88.7. Dira sa ila station manager sang K5 News FM Sara, si Maninay Manika, K5 Manilin Abaro Pale. At ang technical side dira, Papa Flo, good morning. And of course, naka-live man kita sa aton Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. May mga kalantahan bala kita sang happy birthday sa bong. Nagadugang ang inyo edad. May ara gad yang bisan ano kadugang sang ila edad. Wala gadugang ang ila nga buot mga ka-K5. Wala ga sangkad ang ila paminsaron. Pero kay it's your day, wag nating sirain ang inyong moment. Mga ka-K5, good morning sa live viewers naton. Kay Sir Von, Von Carlos Suligan Sapio, ikaw subong sir sa tag. K5, si Sir Von subong. Si Sir Edmar ang in-acknowledge ko. Mali si Sir Von, rin ako nga iban pag in-acknowledge mo ka K5 Kim. Sir Von, good morning. K5 Ruben Molina. Kamusta dara Sir Ruben? Ading kagari katutok Sir Ruben. Sir Mot Espolgar. Sir Ma'am Mot Espolgar, good morning. Kay Ma'am Mary Andy Lumampaw, kamusta dara ma'am? Para si ma'am sa abroad ka ma'am Mary Ann, no? Sa aton nga mga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Nga syempre aga pa na nagabulugtaw para sa ilang mga trabaho. It's a beautiful Sa ibang dara nga nag-obra sa mga puloy-an. birds are singing. Temprano pa nagapaninlo. Temprano pa nagaluto. Correct. Ginadungan sa paglaba. Muna yung mga mapisan ng mga Pinoy. Kung kita nyo kung mga employers bala, no? Ang iban sa ila, gapangita sa qualities. Just like ang pinabatasan sa Pinoy bala nga mapisan. Mapisan kitabi kag mga pasensyusa. Debla Sir Romeo Sobere. Aga pa nagbugtaw si Sir, si Ma'am Julia Peruelo TV.
Grabe vlogger si ma'am. Beautiful Sunday. O, i-follow nyo si ma'am Julia Peruelo TV. Taga-diin ka gani mama. Oh, grabe init, brown out na. Gani ma'am Julia. Mga around ano kayo na to man? Mga 4 pasado las 3. Mga 3:50. Mga 4:05. Tapos ang nag-bulo brown out. Naalala ko gulpi lang nag-lights off. Pero sa ho ni sang mga bana, magkuhit-kuhit sang ilang mga asawa. Ari naga, dulom naga. Ma'am Norma Dana Balduque, good morning. Sir Joe John Angelo M. sa Rosario. Madami magkaon subong sang malunggay pandesal. Isaw-saw mo sa kape. Kung pandesal nga mahumok. Una may mga tagpiso pang tinapay, no? Subong do wala nagawa, no? At syempre, alang man nga mag-stick sila sa piso ko. Mahal na ba ng harina? Subong! Ang ila sila nga mga ingredients. Charity vlog from Barangay Granada. Bacolod, ma'am, no? Ang Barangay Granada. I-follow nyo si ma'am Julia Peruelo TV. K5 Yuvel Pabale. Te magulugin ot dira kon brown out no. Mayo lang niya ang may mga generator. Ate kon ang imo balaya sa uma. Tapos golpe nag brown out. Tapos di kawayan na bala buksan mo lang ang bintana. Tawag na gasulod lang na ya ang priska nga hangin. Pero kon wala ka sang mabuksan nya bintana. Kay ang pader lang ang pagitan nyo sa tupad balain nyo. Ito nagahiwaos, gini pa ginawa mo. Halos maligo ka na lang ni aga pa. Pero paano ka paligo kung wala man sang tubig? Damo riban ga problema gyapon sang tubig. Bala na silang permi kami nagabayad sang tubig namon. Pero do hangin lang maning gwa niyo. Permi kami gabayad pero do kahigko man man. Do limpyo pa ni ang tawag na ang kape di sa tubig gagagwa. Mga ka-K5. Dibla namin, ganyan kung aga ka pa nagabugtaw, no? Mga around 5 a.m., 6 a.m. Asaksihan mo ginang tawag na, ang sunrise. Kagatawag na. Ang halin sa malinong tubtob sa masako nga dalan. Pag sa paglinong liwat sang kalibutan. At syempre sa mga call center agents naton dira kag iban pagidira nga mga security guard, mga graveyard ang ila sini nga shift mga ka K5. At puno pa huway mga moms kag sir. Kung ka mo anay sang kape. Kung pwede man walking ka mo anay. Para tawag na mamat-amat ka lang makapoy ka na lang. Kag ihigda mo na lang na karon. Watching from Malay-Balay Bukidnon. Sir JM Jorge Dangalio. Nami mada sa may Bukidnon, Sir JM, no? May mga bukid na mga mountain formations. Gusto ko man magkadroda mo. Tapos ma-swing to. May something view nga muna mo. Kay Ma'am Julia Peruelo TV, aga pa nagbugtaw, brown out din sa Bacolod, hasta sa hapon, gurumadam. Kasi diri sa Iloilo, ma'am, nag-lights off man diri, ma'am. Quits lang ko nung Bacolod, kag Iloilo. Ate, sige, pwede gid ka mo kano, Pwede gid ka mo kalagaw, subong kay brown out. Kadtot ka mo to sa mga kabusayan. Kung pwede man sa baybay, pwede man sa suba. Galing kay mga suba, subong puros na igko. Tapos puros na kinalihan sa mga kwari-kwari. Puros na kinutkutan mga ka-K5. Ka-K5, ansari ka man sa una, huwag na lang mo'y suba.
Dibla sang una, may mga isda ka pa makitaan. Subong do halos wala na ganyan. May isda ka makitaan, gakapatay na bala, no? Panimaho na. Tapos damo na subong sa mga suba, na may tupad mga tawag na, mga pigiri, mga factory kung ano man dira. Dira ka diretso ang ilang basura kung nigo da. Tingala mo nga pag salo mo palang sang tiil mo, gapalang atol na. Ang bali ma'am, K5 Alira Api. Ang bali nami nga aga ka pa mabugtaw lang ga Kim kung kumplito ka man sa tulog. Sino na lang abing kumplito sa tulog di ha? Ati sige lang importante kumplito ang ngipon gyapon. Pero kung hindi na kumplito ngipon mo, there's still always a reason to smile. Damo ka na sa mga kilala nga mga bingaw ang ngipon, isa na lang ang ngipon, nagayuhom-yuhom sa gihapon na. Yawan ka ngat-ngat daras ang tawag na. Sa mga tawag na, sa mga matig-abal nga kalanoon. Sa mga mais. Namin na subong uso ang mga tawag na mga sarguelas. Ang mga sarisa, ang mga santol, ang kamunsel, ba? Kanamit, gano'n. Gari kong palakaon kaya kamunsel. Tapos gulpi ka lang yan nag-utuhan. Tamaan na ka lang to. Kanda mo man ka mo nagkaon kamunsel, tudloan na ilang kabuda. Dabla sa mga K5 naton. Sa mga security guard naton dara sa mga ospital, sa Iloilo Mission Hospital, mga suki naton dara sa West Visayas Medical Center, dara sa may Western Visayas Medical Center, sa may ano gali sa may distrito sang Mandurriao. Ano pagad mga ospital naton rin sa Qualimen, sa Siinpo, sa tanan nga nagapamati sa aton rin. Sa Lalama, kamutanan, sa mga security guard sa mga universities, dari sa syudad sang Iloilo, sa mga suki naton dara sa West Visayas State University, kay Sir Evie Cordova, kay sa iban pagdara nga mga tiso yun nga mga security guard sa WIVSU main campus, dara sa mga security guard sa Western Institute of Technology Kunuwit. So may lady guard sila dadang katahom, ala Koreana ang beauty. And of course dara sa mga security guard dara sa Central Philippine University. By the way, ang iba ng mga estudyante subong manog college na, may mga interviews na especially dara sa West Visayas State University main campus. So good luck gida. Always gida answer from the heart lang. Salig lang sa tawag na sa stock knowledge. Just be eloquent. Kag talk from your heart. Importante kung ma-interview ka mo bala mag-college ka mo. So na ka mo magpalapaw sang istorya. Balgani nila when it's too good to be true. Kung sobra nakalapaw-lapaw gid istorya mo da. Okay lang man nga confident ka pero kung sobra na gani nga palapaw. Hindi ba naman nami, di ba? Nagaka-turn off darang naga-interview sa imo. Sir Perlito de Los Santos, sa mga listeners naton dara, para subong sa mga merkado publiko, prano pa dara nagapamili isang ilang nga mga utanon. Doon namin magkaon basta mag-aga ganino mga pamahaw. Namin magkaon sa ginisang baringo. Pwede man siyang tawag na sinanlag. Tapos butangan mo sang itlog nga tinanong. Kung sang ikihadan mo da sang Bombay. Shout out dira sa barangay captain sang barangay Granada, Bacolod. Best kapitan all over the Philippines na kana. Nakakuha sang award si Sir Honorable Armando Vito. Ba kampiyon ba? Bali Sir Mot Espolgar nami gid man kun aga kapag bugtaw kay 5 Kim o kag mag-online kag mamati sa K5 News sapang nagadigamo.
namin magkaon sang kalokalo. Gay na ko wala kaon kalokalo ba? Tamo na sa amon to ya ang kapinpres mga 2nd district, 1st district sang Iloilo. Ang mga tawag na mga kalokalo, ang mga ginisa damo na permiya kamatis. Unlike diri sa syudad no medyo malaka lang nung tawag na wala sila gawayag butang sang kamatis kun magisa-gisa. Tara sa may Antipolo City si Mamot Espolgar ginasar kumaniman. Sa mga taxi patrollers naton nga nagalibot-libot diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kay Sir RG Balansa Calanoy, and of course diraman kay Sir sino pagid mga taxi patrollers naton kay Sir Blair Matuliano, sa iban pagid dira mga ka K5, and of course kamo dira tutok kamo sa K5 News FM kag patunugan nyo dira ang inyo radyo, ang inyong Bluetooth speaker. Okay, from time to time basi wala kamo kabulo nagalibot na diri ang K5 News team si ka K5 EJ Cordova. Once nga mabatian niya na gani ang tingog dira sa mga ka K5 naton kag sa mga pasayod dira nga diri lang mabatian sa K5 News FM. Ati dakpon niya kamo ba? Huli pero hindi kulong. Huli pero may kape. Huli ka na may kape ka pa. Ang DTX Coffee Mix. Tapos may ara pagad kitang program mga ka K5. Ang inang K5 kadakop ka promo bala no? Nga maglugo-lugo kapag bala no? For example, gapamati ka dira, hatagan ka sang kaping ay sa kabak. Tapos hatagan ka pagid sang coupon. Kung tawag na user kapag sang mga products sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amili tawag na. Nagapinitla ako ka K5 Dr. Amil Itangoy. Ati, pwede gid ka mo makadaog Tawagan ka mo dara kag maglugo-lugo. Kinanglan ko gid guro mag-tongue exercise. Okay, sa may ara gid kita sa mga moments no. Na gusto mo magmit lang sang baba mo. Pero kung kay isabla to gid hold back ka mga ka-K5. Marios lang sa na-stroke ka ba. Good morning kay Ma'am Shane Reyna Taghap Ocanya sa may Saudi Arabia. Kampiyon. It's a beautiful day. And of course, subong nga kaagahon, istoryahan naman nato ng pila ka mga balita kag impormasyon. Mga ka-K5 sa aton sila nga mga headline. Nakita diri sa aton nga balita lokal. May isa ka marine engineering graduate, mga 24 years old pa lang ho. Nakuhaan sang masobra 600,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Adres sa may distrito sang Mandurriao, mga ka-K5. O ti hamakon mo na lang ni. Marusakay ka na tanay sa barko. Galing kay mga ka-K5. Deny ni dong ang allegation naga-engage siya or involved sa illegal nga droga, mga ka-K5. So bantayan na naton karon na. Kag subong ang ginahulat-hulat sang tanan. Ang barangay kag SK elections ang ipatigayon sa December 2025. O tiyempo nyo na nakapin pa kun tawag na mga duwala inobrahan man ra mga barangay kag SK officials nyo. Mga suplado, wala ka mo gin panglista kay kontrapartido kuno kamo. It's your time to shine nga magbawi sa ila. Siyempre, hindi na pagbatuhon sunod yung eleksyon nami managani nga maislan na ni sila. Kung ikaw kung barangay official ka or SK official ka, qualified ka pa man nga magpadalaga. Kung palangga ka na sang tao, kung maayo na nang hinimuan nimo. Matawag na madaog ka na liwan. For example, incumbent ikaw tapos nagpadalagan ka kag naperde. It means nga medyo napigawan ng tao sa imo nga pagpanerbisyo. Either nga pigaw ikaw sa public service o kung mlain ka batasan. Ka-K5, may mga bati-bati na kamoderan. Hindi pala na
lang man kabulan. Probably subong na nagaplastar na sila mo. Nagaplastar na sila sang ilang mga inugline up. Mayo-mayo na sila subong sa tao. Kay may tawag na may tuyo liwat nga magpadalagan. Kung ba si tupad balay mo dar nga suplada. May kaganaaway mapadalagan ha. Kung wala man sang hinalungong so bantayan na naton karon ng pila ka mga detalye kag impormasyon sa dugang naton nga headline ang pagpanghatag sang ayuda gindubili na sang Commission on Election starting May 2 until May 12 mga ka-K5 bilang paghatag sang leeway sa aton sa ring tawag na 2025 midterm elections mga ka-K5. Mambal ng iban nga wala paghanay ko kabaton. Stop na dayon sa May 2 hasta sa May 12. Ati sige lang basi makahingagaw ka sa May 1. Sa mga wala kabaton sang dole tupan. Damo gid bala ka relate na no. Ambal nila kuno. Ang iban kuno nga nagasulod ra sa may dole tupan. Ang iba na hindi man kuno deserving. Ambal sa mga netizen. Kay kalabanan kuno sa mga manuglista, mga barangay official. Ang ila kuno parinti ang ila ganalista. Ko nang ila nga mga migahon. Ang iban na gani pa. Ito hindi man gani kabalo magpanilhig sang maayo. Tako pa na dagani minimum wage sila. Pero minimum of 4 hours ang ila drang obra. Madole tupad daguro ka kay 5 ansay. Bisan silhigan ta pahalin ni stasyon nasta sa Plaza Haro. Mayara man iban nagareklamo. Nagdamo ra inaway subong sa AX nga na ho. Sa DSWD mga ka-K5. Amo ko nakitaan nga mga videos online. Nga nag-inaway. Nagareklamo, mambal nga. Ambal nyo man to 5,000. 2,000 na lang yung nagabot yahaw. Pero mambal nga, ambal nyo 2,000. Nga isa na lang ni karibo haw. Tapos may ara man niya gulpi lang na disqualify. Amo na budlay ko nagapatunga dara ano. Naga-intra dara mga barangay official. Tapos may mga lamod pamulitika balan. It is according sa mga netizens naton, sa mga makita naton online. Nagligad gani ko no dara sa may haro. Nag-ilinaway dara. May nalipong padagani ko no. Tungod nga hindi ya mabaton kag do lain gid pamatyag yayawan to sa kapila. Dako ang gid promisa sa ila to nga makuha nila. Tapos pag-abot na to sa pag-claim na. Diba, do tsakto lang pamiliti. Sa Ma'am Josephine Florendo Diaz. Galing kay subong, kay puros na lang kita financial assistance nga financial assistant. Kay sabla ito ginatudluan naton madang mga tao. Kaya magtinamad. Balay may mabaton man ko itong 5,000. Mabaton man ko itong 3,000. Tapos sila tayo nakabaton sa financial assistant. Makitaan mo dugay-dugay at to na sa madyungan. Nagatong ets na to ha. Tungkod dito na sa bulangan. Ang ilang makabataan daw yagit. Walos hindi ka paligo kag hindi ka kaon da. Kay ginsugal na to. Kung gin bakal sang ilang mga luho. Sige mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Isa ka minuto, magaligad ang alas 5 sang kaagahon. Standby, magapanambalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa programa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagong nga paglaog. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpadalan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaan anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasugo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwan na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5 News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Bango na! Pag magkape! Nagapanumbalik kita diri sa aton programa. Sunday morning. Diri lamang sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa aton pagpangalagad sa programang Sunday Morning News. Good morning kay Ma'am Erlina Talarma Goles. Dira sa kay Sir Noel Goles sa bana pinalangga ni Ma'am Erlina sa may Telecom Compound sa Barangay Quintin Salas Haro. Dira sa may Tintin Turo-Turo sa Distrito Sang Mandurriao sa Airport Mandurriao. Sa pamilya Manaay sa ibang pagdira nga nagatutok sa aton nga pagpangalaga. This time at check kita update nahikan sa aton nga pag-asa Iloilo sa lakat sang aton suri nga panahon. Naka-standby sa linya si Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, kaupod mo subong sa K5 News FM sa programang Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning! Yes, so may nga sa tarang nga tagpramatis ang K5 News FM. Yari pinakauli nga lakas sa manahon karon nga adlaw, April 27, 2025. Ito tropical convergence zone or ITCC ang nagapikto sa Mindanao, sa easterly sa nagapikto sa nabilin ni bahin sa lungsod. Awas ng Visayas, particular na sa Latsang Iloilo, karon nga adlaw magapalibabaw ang pati sa magalaumon tugtog magalaumon nga kalangitan ang federally, where whether kita sa gihapon magluwas lang sa mga isolated yung mga pagulan pagpanilat na nag-uop nila sa ning easterlies. Ay natugtog makasarangan naman niya hangin, magali na sidlangan, pamina na sidlangan, magadala sa mga makana, itugtog makasarangan niya pagbalot sa karagatan.
At ang sa atong temperatura nasa 27 to 34 degrees centigrado. Adlaw magabot na alas 5:33 karon nga aga, magatunod alas 6:02 karon sa hapon. Kaya kamay pinakauling nga sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, early Depra. Thank you so much, Engineer Dapra. Nabatian naton ang weather forecasters ang Pag-asa Iloilo, si Engineer Charlie Dapra. As usual mga ka-K5, sa aton siring the past following days, na medyo mapaang ang aton siring tiyempo. And of course, may times man, may areas na pwede maapektuhan sang ITZZ o nga makabatyag sang pag-inulan-ulan. Pero kung subo nga brownout, mami na lang na mag-ulan-ulan na. Ang hindi lang natamaan ka basko para mabulubog nawan man kita. Ma'am Josephine Florendo Diaz, Ma'am Shane Rina Taghap Okanya. Kag sa ibang pagidirahan nga nagapamati sa aton. My beautiful day when you say mga ka-K5 kahapon, maging patigayon rin nga drug by bus operation. Akon sa Rino, ang isa ka marine engineering graduate ang nakuhaan sang masobra 600,000 pesos nga balor diri sang ginapatihan Shabu mga ka-K5 sa distrito sang Mandurriao. We'll drive on and follow the sun. Natabo ini sa may okonining operasyon ang patigayon dira sa may barangay Bulilao, distrito sang Mandurriao. Kahapon sang hapon, April 26, ang arestado mo si alias Eman, 24 years old, nga residente sang barangay Our Lady of Lourdes sa Haro, Iloilo City. According diri sa kapulisan naton, with Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., ang Deputy Station Commander sang Police Station 10, nga nakuhaan ni siya sang nabaklan siya sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 18,000 pesos bilang buy bus money. So all in all mga ka-K5, yara sa around 680,000 pesos ang market value sa mga confiscation sa sining subject mga ka-K5. Pero according diriya sa side naman sang subject na naga-training siya para makasakay sa barko kag ginapanindugan, kag ginapanginwala ang akusasyon batok sa iya may involvement siya sa illegal nga droga mga ka-K5. Halos wala tuong nga mga drug by bus operation, sunod-sunod mga ka-K5 sa tagsa ka mga distrito may nagkaladakpan. Kung kaisa, kita nyo, diba, may mga gapang tripping dari sa aton. May iban pagidar nga mga insidente, nga mga tawag na. Halos hindi mo ba mapatihan nga minimuan sang isa katao nga yara sa normal nga paminsaron at tungod diri sa epekto man niya mga ka-K5 sang illegal nga droga. Halos hindi na sila kakilala na sang tao. Para iba, nagapangawat para lang masustain ang ilang kinahanglan. Sa illegal nga droga, mga ka-K5, ganapangita-ngita sang ila sining lawas. Mga ka-K5, di kabay pa. May chance pa ka mo nga magbago. Magreforma sang inyong kabuhi. Mga ka-K5, especially sa mga kung super addict na gid ka mo, then probably you need to seek help. Kinanglan mo sang bulig sa mga profesional nga makapa-reforma diha, makapa-rehabilitate sang imo paminsaron, kag sang imo kabuhi dira. Especially panumdumon nyo kung may makabataan ka mo. Tiyang puturo sa makabataan ninyo. Muna mo ng sitwasyon nyo bilang ay ka mo sa illegal nga droga. From anytime, pwede nyo sila masakit. Mga ka-K5. Pwede nyo sila kung ano mahimo nyo sa ila. Kung ang iba na, syempre,
ginaalat na lang ang kwarta para sa illegal nga droga, hindi nakasuporta sa ilang mga kabataan. Kasi kung kamo pa lang, medyo lamharon pa lang man ang edad nyo, manumdumon yung mga handom ninyo. Kag kung tawag na, siyempre kung may mga malain ka na nga record, ayawan ka nakapangita sang trabaho. Para mo na gani, no? Kapatigid kita nga may mga tsansagid sa pagbagko. Kung ano ka man subong, may tsansa pa nga mangin, for example, kung wala ka nangin maayo subong, pwede ka nga mangin maayo sa mga masunod nga inadlaw. Pwede man, baliskad ah. Pwede man niya maayo ka kahapon, subong lain ka na nga tao. Debla Sir Boboy Baryon Amiglio. Kamugid na. Wala na sa pa-administrasyon kung sino man dirang presidente. Ma-engage ka mo dira sa illegal nga droga. Kung gusto nyo baguhon kabuhi nyo, kung gusto nyo malinong ang kabuhi nyo, bisan sino pa na nga presidente nagkapungko. Ay, hindi ka mo ganda mahintra sa magmeter sa illegal nga droga. Mga ka-K5. It's a beautiful day. Meanwhile, ginahulat-hulat rin sang tanan ang ining balita na madayon sa 2025. Kung madayon ang 2025 barangay kag SK elections sa maabot nga Disyembre 1 mga ka-K5. So, nag-release diri, nagpagwa sa prescribed calendar of activities ang Commission on Elections para sa 2025. Barangay and Sangguniang Kabataan Elections sukon BSKE. According diri sa COMELEC Resolution number 1132, ang COMELEC ang nag-schedule sang 2025 BSKE sa Desyembre 1. Sa diin, nagasugod ang casting of votes from 7 a.m. up until 3 p.m. mga ka-K5. Kag ang counting, kag ang pag-canvas sa mga boto, ang ipatigayon gilayon right after sang closing of polling precincts. Poll body, kunin COMELEC, again talana mano ang election period from October 21 up until Monday to December 31 mga kaakon October 21 Monday tubtob sa December 31 Wednesday mga ka-K5. By my side, let's take the car and go for a ride. Excited na bala ka mo dere sa BSKE 2025? Probably na yung iban ng mga barangay official subong ako ng mga may plano nga magpadalagan. Grabe na ni suporta nila sa mga national candidates, sa mga tawag na nagpapili gobernador, vice-gobernador, sa mga mayor. Okay, kung iba na, probably, ang kapadalagan mayor, bala kung buligan mo ako subong, buligan ko man kamo kung makapungko na ako. Laban-laban no? Kita mo iban, halos panginmatyan nilang mga ginakampanyahan nila sa pagka-mayor, sa pagka-SB member, kung ano man drang opisyal, o man drang posisyon mga kakifan, whether local or national. At nalain-lain diri ang tawag na ang reaksyon sa aton sining publiko. Iban ti nalipay man sa sining announcement nga madayon sa December 1, 2025 ang barangay and SK elections. Yambal nila maisla na tong tawag na mga opisyalis na mundo wala ano pakels. Kita mo man wala man sa mga activities sa inyo barangay, wala sang panihuynihan. Kagang mga barangay officials ninyo, kung sila pa balaluhudan mo balahaw. Imbes nga sila ang magserbisyo sa pumuluyo, kag ginatawag nga serbisyo publiko. Ang publiko pangluyag nila yung magserbisyo sa ila. Pati binagon nyo dara mga ka-K5 ha.
Diba, laan nyo man na, especially kung, siyempre kung tumando ka mo, laan nyo man ang piramatasan sa mga may plano dara magpadalagan. May bate-bate na da sa inyo. Kasang nag-announce ni ang Comelec, may ara na nga nag-express sa social media. May nga plano nga magpadalagan. Kapamangkot, suportahan nyo man ko ayan. Ate kon kamo dra mga ka-K5. Kung kamo may plano dara, so latag nyo na dadaan ang inyo sa mga programa. Amat-amat na kamo sa pag-brainstorm. Mga ka-K5. Will it be good sa amon barangay? Ano ba lang matabo? Tawag na. Ang ipatuman ko nga muni, ang muna. Ate, ano din yung reaction, Sir Michael Villarin, Ma'am Josephine Florendo Diaz, sa announcement ka madayon na sa may December 1, ang aton siring BSKE election. BSKE election na gadispunta. Ate, nalipay man kamuya sa performance ang inyong mga kandidato dara. Kaya man niya nga wala nalipay sang sining announcement. Kaya gusto nila nga ma-extend pa ang pagserbisyo sang ilang mga incumbent officials. O ang ilang mga kapitan, especially kung maayo, nagpakalsada dara sa mga dalanon ninyo, nagpalimpyo dara sang barangay ninyo, naga-expose dara sa mga kalain niya paggirawi sa mga kagawad. Pero kung galing, kung palangga ka mo sang tao, tuhon man ka mo gyapon, mapungko ka mo gyapon sa pwesto. Kaya na iban nga nagambal nga ang 3 years ko no, is not enough for mga barangay captains to implement their project. It's a beautiful day. Pero pwede nyo pala mahimo within that span. Why not? Papabuslan nyo naman ang iban. Kaya rabing halin sa lulo, halin sa loon naman sa bata niya, sa loon naman sa apo niya. Ang posisyon sa pagkabarangay kapitan. O, diba lang? Araga na yung barangay nga halos isa lang kapilido ang nagabuslanay sa pagkakapitan. Diba, Sir Jenry Siman? Just singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Hey, hey. Blessed Sunday morning kay Sir Jenry Siman. Grabe sa may Sambag, Saraga, Iloilo. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Mayara na din naghahambal nga maislan na ni ang mga madali malapitan. Kung madali palapitan pero budlay pangitaon. Balayawan ka kapaperma dala sa mga barangay certificate mo. Karon lang. Buwas lang. Ate, wala ka na pakantuan. Kantuan mo sa balaya. Ang sekretarya kung sikam. Wala man dito. Bala to sa barangay, sa may barangay hall. Kantuan mo naman sa barangay hall, wala naman. Amo ginaya ang iban ng mga politiko. Madali ko no palapitan, pero budlay pangitaon kon kinahanglan. Madali sila palapitan kung sila may kinahanglan kinahanglan nila boto nyo. Diba nagapasalamat naman kano nga iban mga puderoso na magkalailislan na da mga ka-K5. Hindi man naton manigar nga may mga malain man batasan mga puderoso. Mga ka-K5 kasalig ba lang kaya ara sa pwesto mga waslik poder. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Tanan naman nga mga
Pabida-bida naman ka mo niya. Basta mag-eleksyon. Sige mga ka-K5 oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 31 minutos, makaligad ang alas 5 sang kaagaho. Mga ka-K5, kamodra, sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Nga saranggid makahatag sang proteksyon sa inyo tagsa ka mga lawas. Subong kung kaisa, nagatamaan ka init bala, no? Maybe makatrigger sa aton nga magsakit ang aton sini nga ulo. Dapat mas manginbabaskog ang aton sini nga resistensya. Idam kamo sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga programa. Diri lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na eh. Hindi ka. Ano? Ano ba? Tabos ako daw. Luha ito ako. Sabi man ang basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ako niya Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kag ginpainit nga pagsuporta, kag pagsali.
Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gimagkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo!
Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, maganis sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sunday morning, up with the law. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 43 minutos, makaligadang alas 5 sang kaagahon. Good morning, Sir Alex Asabon. Dira sa may banwasang Miagaw. Dira kay Ma'am Dayan Escoltero Ameglio. When I see Okay, Mami Immaculate, dira sa may distrito sang La Paz. Sa mga jeepney drivers naton, amat-amat naman subong, no? Nagabiyahe sa may ruta Haroliko, Haro CPU. Sa Paparola, dira. Kag-iban pag dira nga mga routes to Pavia. Good morning, good morning. beautiful day. Mga ka-K5, according diri sa Commission on Election, nga starting May 2, hindi na pwede ang pagpanagtag or temporaryo anay mga pauntaton ng ining financial assistance distribution. Kung ining ayuda mga ka-K5, it includes sa mga AX, sa mga dole tupan, sa mga akap, kung ano man dira, nga mga financial assistance, nga pwede bala no, nga intrahan sa mga politiko. Kaya na daan iban yung mga politiko nag-eksena mo, matyaga nila balado halin sa ila ang kwarta. Ate mayara sang ipatuman nga ayuda ban ang Commission on Elections sa CONCOMELEC starting May 2 up until May 12. So kung may mabalaan ka mo, dahil isugin nyo kumilik kasi may iba na mapalusot-lusot gyap. Probably kay since nga ang nga mga assistance salin sa mga government agencies, probably they will implement mga ka-K5. Sabay lang sa nga wala sang may magpangsabotahe dra kun ano man. This is my beautiful day. According diri kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nga magapangatubang sang kaso ang magahatag o kung magapatuman sa mga ayuda sa nasambit nga mga inadlaw.
So kung with a span of May 2 up until May 12, ay report nyo dara sa Comelec. Ato ho, nagpragtag sila to ho. May ayuda ko na to. Mga Sir Frank Constantinopla. Good morning, dira sa may Odyongan, Bajangan, Iloilo. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Mga ka-K5, nagpagwa dari isang listahan ang Commission on Elections so kon COMELEC sa mga gin-issuehan or gindagdagan dari isang show cause order tungod sa mga ginapahayag nga vote buying. Kag nalakip dari ang 3 ka mga kandidato nga nagapadalagan sa pagka-SB member sa may banwasang potota sa may banwasang paso. May banwasang Dumangas mga ka-K5. Sorry kid nagapadalagan sang SB member sa banwasang Dumangas. Ang patawad niyo pa ko. Sa banwasang Dumangas, I stand corrected. It's a beautiful day. Ini ang ginpagwa ang mga listahan, no? Sang Friday, mga ka-K5. Let's take the car and nalakip dari amo sanday. SB member candidate Botch Suspenye, Ruben Talon, kag Sik Darakito. So lunsay ni sila mga incumbent officials mga ka-K5. Accordingly, tinagpamakal kuno sila yasang boto. Hindi laman dara sa may Dumangas kung kasong tuod yun man, no? Bisan diin, subong nga lugar, may pagpamakal sang botong ginatawa. May mga nagalupad nga kwarta. Galing. Halin to sa halin sa politiko, nabuhinan sa nagapanagtag. Kamay na lang ang bilin sa imo. Ginatagan na sila sang 3 days in order to explain mga ka-K5. I've got someone. Sang pagbatong nila, no? Sang saring Shukos order. I know that you'll say, hey, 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 it's a beautiful. Agod mag-explain dari sang ilang aside kung nga hindi sila dapat pagpasakaan sang reklamo dari mga ka-K5. Especially nga may na-commit sila, no? Nga election offense. And actually, nalakip man diri ang mga opisyales man sang alin sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga incumbent officials. Kag iban nga mga bag-o pa lang nagapapili mga ka-K5. Nalakip diri sanday Manila Mayor Honey Lacuna, Marikina City Mayoral Bet Representative Stella Kimbo, kag Kamalayan Portal List. Kagdamo pa diri tawag na kalabanan diri mga ka-K5. Mga sangguniang bayan member ang allegedly nagapamakal sang boto dari sa bilog nga Pilipinas. Kasi damo-damo ginuguro sila mo. Nga nagapadalagan basi mga 30 tahon sila or 20 hon. Nakulbahaan gid nga hindi makalusot. Actually, since nga they still have time man to explain themselves. This time, naka-standby sa aton nga linya for situational report ang aton sininga patron with ka-K5 Ramelo Rams pala. Ka-K5 Rams, good morning! Good morning, ka-K5 Games. Wow! Doon nakakaon ka lang sang pandesal sa bunga aga ba? Sobra. Ay, pares na dito Excope Mix. Wala ka kabalong, agin baklan kami din Sir Jason sang pandesal nga init-init. Wow, mayad. Tapos may walang pandesal lang, di dito Excope Mix ka pares? Tulain man to kapi bakal yan. Ga-promote sang DTX, bro. Pero namigid man no magsawsaw sang pandesal ka kay 5 Rams. Sang unabtan mo pa ng mga pilang pinakabarato nga pandesal nga nabtan mo. Ang tagdos lang at
5 kalapad pala. Pero subong do ang mga pandesal, subong ang butag pelahon na kaki 5 just pala bakal mo to. Taglima na tong isa ha. Taglima. Gamay man to. Taglima pesos kang god. Dubutlog lang man to. Pag isa mo palang ka butang usdila mo sa baba mo. Pwede mo siya matulon. Hindi na gani nakabot sa may tutunlan kay 5 games. Balaan gid nga nagamahal ang tanan. Pero kay 5 Rams, kamusta ang dalanon naton diri sa syudad? Pag-agi ta kay na halin dyan Commission Civil padto sa may Aro Plaza, madulom kay 5 games kay baran out aga pa. Pero subong, tawag na, nagbalik na? Ay pako idea git basi baran out 1 gapon siguro. Kay pagkuan kina may ginakayad ang more sa may kuambla dyan sa may isa ka... Dari man gali sa may Commission Civil, haro, ang ilangin kayo. Ang amo daw niya, padto di sa may... ano kayo tawag niya? Sa may L98? Dudira siya nagtawag na, dudira sila nagkayo sa poste, dira sa may tubang sang lodging house. Pero actually, may yara sang emergency power interruption. April 27. Accordingly, hotspot correction at 69 kV sub-transmission line. According diri sa more power, maapektuhan diri ang Mega World Substation. Tichaktugin man kaina. 4 a.m. up until 4:15 a.m. kag 5:45 a.m. up until 6 a.m. or mga around 30 minutes. Sa mobile substation, mga 2 ka oras. Halin sa alas 4 sang kaagahon hasta alas 6 ang aga. So probably iba ni nakabalik naman ang tawag na ang kuryente. May mga fun run subong sa aton? Wala ti events gawa sa may subong aga. Matauhay aton dalanon. Matauhay pag libot-libot sa subong aga. Halin kita sa may kuan diyan Commission Civil padto sa may L98 tama katauhay ang aton nga trapiko. Tapos salin dia sa stoplight padto di sa may Iloilo Terminal Market tama kataway kita. Pero ang aton nga ang dapya sa hangin ka kay 5 sa anong paang paa. Medyo mabugag tama ka nayanayagit. Pero subong medyo magamat-amat na paang kundi pa man. Hindi pa man gid mabatsagan ni mga laban-laban ni pero mabatsagan mo di mga alas 9 siguro. Alas 9, alas 10 Hasta mabatsagan ng tama kay medyo mainit na. Hasta mag-around alas 3 hasta alas 4. Talaga bitni ang init. Debla kung kaisa galingin man ulo mo sobrahan ka init ka kay 5 Rams. Siyempre subong magwa ka bala no? Magwa ka. Lain sa una. Lain sa una ang init. Kung halin ka sa may kuan, sa may handong o kung sa atong panimalay. Isa gulpeada lang long panorok mo. Kapin pa kung halin ka sa aircon. Sakit na likod mo mo. Tapos ano, dumakan ko, doon ka panorok ako. Lain sa una ka kay 5 Rams nung makapainit ka sa mga alas 9, alas 10. Nami na yan, hindi siya sakit, mas painit ka kay 5 Rams. Pero subong duwalos, so hindi mo na magwantahan. Hindi mo na magwantahan. Bisan 5 minutes or 10 minutes ka lang guro, daga pabulat ba? Ba sakit na ulo mo ka kay 5 Rams? Gani. Teka, musta ka kay 5 Rams? Anong in-check naton nga produkto? Mga palanakoton. Kaya ka kay 5 Rams? Yari na ang latest nga presyo kang mga plan na koton sa Iloilo Terminal Market. Bombay, 90 ang kilo. White onion, 120. Ahos, 150. Kamatis, 70 ang kilo. Luya, 180. Bell pepper, 180. Katumbal nga laba, 180. Labuyo, 300 ang kilo. Broccoli, 250. Cauliflower, 250. Carrots, 140. Sayote, 60. Cabbage, 120. Patatas, 120. Baguio beans, 60 ang kilo. Batuan, 380. Akalabasa, 30 ang kilo. Chinese pechay, 70. Sibuyas dahon, 180. Black pepper, 400. Litos green ice, 250. Icebergs litos, 450. Romaine litos, 300. Marble potato, 70 to 80. Pipino, 60 ang kilo. Kag ang kamote kay 5 kim, 70 ang kilo. Kamote na
ang latest nga presyo subong dire sa may Iloilo Market kay 5PM. Thank you so much, K5 Ramelo. Sige. Kay 5PM rek ta dire sa may Iloilo Market, kaupod si kay 5 Karen Gabalilla. Kagini naman si kay 5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nabatyan naton si K5 Ramelo Rams Palek sa aton Siringa Patrol. Ang aton Siringa Patrol driver. Good morning kay Ma'am Dalia Perez. AM K5 KMC mag-give KMC. And kay Sir Benny Hermano. Kay Sir Jesse James Garvillas. Maayad-ayad gid nga aga. Good morning, bagwapa Kim. Nagsiga na di sa sports kay may event di subong El Saday. Good morning kay Selfa Garvillas sa may Batsuyan, sa may Manzaya Lapuz. Luto na pakaldo na sa mga hangover da. Sa mga nakainom, nakasulo shot-shot, bisan may obra subong. Nagpulo patama kamu ha. Kamu managyapon maantos. Kay Sir Helmer Bancayan Felisaderio. Good morning, good morning. Mga ka-K5, magasunod na ang aton siringa pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Pod sa gihapon ka-K5 Kim Montaño Caluyo and ka-K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo. Nakaupod naton sa Master Control ka-K5 Andre Fred La Pastor. Sa technical side sa Pasisri ka-K5 Von Sapio. Sa technical side sa K5 News FM Sara 88.7 ka-K5 Papa Flo. Thank you so much. Ang iri nga mga balita kag impormasyon ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palangga gid ang banwasang pototan. Ang aton sa nga area manager and of course ang aton man nga station manager K5 Enrico Surita Jr. Aton Chief Executive Officer Dr. Ramili Itangoy. Ako ang inyo nakaupod, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kaagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso.
Congratulations! Maribel Castillo sang Barangay L98 Haro kay ikaw ang nagdaog sang bago nga electric fan kag 700 pesos sa K5. Dakop ka! Ilugog mo promo! Nagpasalamat din ako sa kay Dr. Ameloy sa K5 News FM Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Iluggo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Gani may daog ka. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow!
Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos ka gani ha? Awayon ta kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Say, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ayabaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapapaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Ulang sa pagkaon sa utang kang prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 9 minutos, makaligad ang alas 6 sang aga. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Iloilo. Magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Abril 27, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita babatihan sa 88.7 sa iyo tag sa mga FM dial. Makita ang kababatihan, makita worldwide. Pinagi sa ato na official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad, iniisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kagako naman si ka-K5, Aaron Refollo. Sa headlines sa ginadulong sang kaluan sang D3 Bayo, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, magtumar sang D3 Bayo sa ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Dito na kita sa aton mga headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, fake news sa 20 pesos kada kilo nga bugas, nagalapta. Balitang lokal. Sa aton balita lokal, mga opisyal gikan sa nagkalain-lain nga PCGA District, mainit nga ginsugata sa ginpatigayon nga arrival honors sa 40th PCGA National Convention nga nagtakop kahapon nga adlaw. PPO Director Colonel Bayani Razolan, ginhimo sang maayo ang iya katugdanan suno sa PRO6. Balitang Regional. Sa aton balita regional, pangalan niya gingamit sa pagpasaka sang kaso sa Indian National, ginbase sa iyang passport. Suro sa Bacolod City Police Office. 170,000 pesos gasabu na kumpiskar sa duha ka lalaki sa Cagayan de Oro. Balitang National. Balitang National. Kag sa aton balita national, pagpanghatag sang ayuda, indumili na sang Commission on Elections, sumugod sa Mayo 2, tubtob sa Mayo 12. US, nagpadala sang aircraft carrier sa kadagatan sa Pilipinas. Pila ka daw matapos masiplatan ang mga barko sang China. Balitang International. Sa aton balita international, Pope Francis ginlubong na sa Basilica of St. Mary kahapon nga adlaw. Balitang negosyo. Halos piso nga saka sa presyo sang gasolina kag diesel, posible naman sa masunod nga simana. Balitang Sports. Sa aton headlines sa Balita Sports, pinakauna nga NBA jersey ni Kobe Bryant nabakal sang balor $7 million. Balitang Entertainment. Sa Balitang Entertainment, Bimbi Aquino magakuha sang kurso nga legal management sa kolehiyo kag interesado man nga magsulod sa politika. Balitang Extra Special. Sa aton balita extra special, 80 anyos nga babae nahulog gikan sa ikaanom nga panalgan sang apartment. Nakaluwas kag wala sang bisan gasgas sa lawas. Isang himala. Ang nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaluwan sang Tower Trio sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Amo ang mighty siyang alkaline base nga vitamin C, DTX 500 nagahatag sang proteksyon. Agad mahagan-hagan dira ang inyong hypertension, diabetes kag iban pa nga sakit. D3 Bayo nagapatay dira sa mga kagaw sa inyong lawas. Saranggid mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center and of course sa mga malapit nga butika sa inyong lugar. Sa ilo na kita sa aton siring mga headlines kag mga impormasyon sa siring balita. Top story of the day. Top story of the day. Sa
aton top story of the day, ginpaandaman sang Malacañang ang publiko nga maghalong sa managalaptang fake news natuhoy sa 20 pesos kada kilo nga bugas sa merkado. Ginpahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga mayara sa nagalaptang vlog o post nga nagapakita sang maitom nga klase sang bugas. Kag may presyo ini nga 20 pesos kag may caption nga salamat BBM. Ginatag ni Castro nga wala pa ginabaligya sa merkado ang 20 pesos kada kilo nga bugas. Bangod wala pa sang guidelines nga napagwa ang Department of Agriculture kan DA. Kag ang pasugdan lamang nga magbaligya sini amo ang mga authorized dealers. Matuod lamang ini sunod sa iya ang nasambit nga vlog ang mayara sang nga mayara sa mga ginabayran nga keyboard warriors agod nga gubo ng gobyerno kag ginahikayan ang bugas nga kaangay kuno nga ginabaligya para sa sapat. Ginpaatagdugang ni Castro nga ang bugas nga ibaligya sa 20 pesos sa kada kilo. Amo ang bugas nga ginabaligya sa original nga presyo nga 33 pesos sa kada kilo. Ibaligya lamang ini sa 20 pesos kag ang sobra nga 13 pesos ang iga-subsidize sa national kag local government. Yari ang kabahin sang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Ang ibig daw sabihin nito ay parang nguyain nyo, inyo na yan. Pinapakita po yung halaga na 20 pesos na ang pinapakita sa taong bayan ay ito ang bigas na sinasabi sa proyekto ng Pangulo. Unang-una po, that's fake news. Disinformation. Mag-ingat po tayo, lalo-lalo na po na pinakita po ni Senator Tolentino ang halaga sa isang cheque para sa mga keyboard warriors. So dito po mag-ingat po ang mga Pilipino dahil ang ibebenta po na bigas ay sa mga authorized outlets. Mag-ingat po tayo sa fake news peddlers. Sinisira ang proyekto, sinisira ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino. Hindi pa po nasisimulan ang paglabas ng bigas na ibebenta sa market at sa kadiwa. Patungkol po dito sa proyektong ito. Hindi pa nga nakikita, wala pang nakikitang bigas na ibebenta, pinipintasan na. Sa iluhan nato ng balita lokal sa balita lokal. Mainit nga ginsugata kag ginabi-abi sa ginpatigayon nga arrival honors sa Iloilo City Convention Center. Ang nagkalain-lain nga opisyales sang Philippine Coast Guard Auxiliary kan PCGA sa nagtakop nga 40th National Convention o nakon nga ginhiwat sa syudad sang Iloilo. Ani ang ginpangunahan ni Philippine Coast Guard District Western Visayas Commander nga si Commodore Philip E. Soria kag iban pa nga opisyal sang ahensya. Naghatag naman sang mensahe si Vice Admiral Edgar L. Ibanez, ang Deputy Commandant for Operations ng Philippine Coast Guard, kag gindeklara ni Auxiliary Vice Admiral George Lim, ang National Director sang PPCGA, ang formal nga pagbukas sang 40th PCGA Nakon 2025. Sa convention proper, ginestoryahan man ang pila ka mga programa kagluyag papasang karon nga serbisyo sang PCGA. Nagtambong man sa nasambit nga kahiwatan si Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon. Nahibaluan nga kabahin man si Auxiliary Captain Ramil Itangoy, ang Chief Executive Officer kon CEO sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa PCGA. Natala na nga magapungko bilang officer in charge sang Iloilo Police Provincial Office o IPPO, si Police Colonel Roland Bulalakaw. Si Bulalakaw ang magatalos kay Police Colonel Panyani Razalan
Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, ginpahayag sini nga si Bulalakaw ang miyembro sa Class 1996 sang Philippine National Police Academy o ng PNPA. Antis pa man nagpungko bilang chief sang regional staff sang riyon sa Isi Bulalakaw, nangin chief manini sang regional staff sang PRO 7 kag pila ka mga major assignments sa PNP sa diin nagumpisa ini bilang miyembro sang Special Action Forces sa CONSAF. Si Bulalakaw ang tumandok man sa National Capital Region. Sa karon si Razanan sa gihapon nagapungko bilang IPPO Director samtang ginahulat ang approval sa COMELEC Central Office para sa iyang relief order. Samtang pananglitan nga maprobahan ang relief order, o kung magabalik sa PRO 6 headquarters si Razalan, apang wala pa nahimaluan sa subong kung sa diin ini nga opisina ang i-assign. Sa kaangot nga balita lokal, dapat ginya sundon sang kada police regional offices sa kan PROs ang roman nga mando nga gikan sa Camp Crame. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson kon tagpamaba sang Police Regional Office sa kan PRO 6. Sang ma-interview sang K5 News FM Iloilo. Suro pa kay Solis nga ang relief order kay IPPO Director nga si Colonel Bayani Razalan ang halin mismo sa Camp Crame sa diin ilagi din dapat nga sundon. Apang bangod nga election period na kag may banning sa reshuffling sa mga government officials. Nagpadala sang sulat ang PRO 6 sa Commission on Elections Central Office agod aprubahan ang relief order ni Razalan. Nasubong wala pa sang sabat ang COMELEC Central Office. Nahanungod sa mando rason nga si Razalan pasag ihapon ang direktor sang IPPO kag natala na ini nga buslan ni Police Colonel Rolando Bulalakaw, ang chief sang regional staff sa PRO 6. Nahibaloan nga nangin masupog sa kampanya batok sa illegal nga droga kag loose firearms. Si Colonel Razalan humalin sang nagpungko ini bilang direktor sang IPPO sa tong Abril 19, 2024. Sa diin nagdangat sa masobra 106 million pesos nga balor sang droga ang nakumpiskar sa idalom sang iya liderato. Sa kaangot nga balita, ginimo sa nga maayo ni Iloilo Police Provincial Director Colonel Bayani Razalan ang iya katungdanan sa sulod sang isa ka tuig. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, ginpayag sini nga wala nagpabaya si Razalan sa iya katungdanan bilang direktor sa kapulisan sa probinsya sa Iloilo. Satisfied man ang PRO 6 sa accomplishments ni Razalan, ilabi na ang kampanya sinibatok sa illegal nga droga. Naimaluan nga banda mo nga wanted persons ang naaresto, loose firearms nga nakumpiskar, pagtap na sang quarry kag illegal fishing, subong man ang minilyon nga balor sa droga nga nakumpiskar sang kapulisan sa mga bypass operations kag illegal gambling humarin sa Abril 19, 2024 tubtob Abril 19, 2025. Apang bangod niya o kon apang nga ang Camp Crame mismo ang nagmando sang relief order ni Razalan. Wala sang may mahimo ang PRO 6 kundi sundo nini pagi sa pagpadala sang request sa COMELEC Central Office agod aprobahan ang pag-relieve sa direktor. Bisan pa sa manaming performance ni Razalan, may mga huring-huring nga ang iya relief order. Ang bangod sa reklamo sang isa ka politiko matapos gin palibaran sang direktor ang iya request. Sa piyak nga bahin, nalakip sa 19 ka mga kandidato nga gindagdagan sang shokus order sang Commission on Elections sa COMELEC. Ang tatlo ka nagapapili sa Sangguniang Bayan members sa Dumangas, Iloilo. Lakip diri amo Sanday Ruben Talon, Butch Sospeñe, kag Sake Derico. Ini tungod sa ginapahayag nga vote buying o kung pagpamakal sang boto. Mataga naman sang kahigayunan ang mga ini nga makapaatag sang ilabahin. Tatlo ka adlaw sang nabato nila ang nasambit nga shokus order. Arestado ang 51 anyos kasi alias Rod sang barangay Dilarama, Legazpi City proper matapos makuhaan sa isa ka hindi lisensyado nga 45 kalibre nga pistola kag mga bala. Ini kasunod sang pag-service ng search warrant sa puluyan ng subject agasang or kaagahon. May kang tanan ni sa kampanya sa kapulisan. Batok sa loose firearms sila binanga nagahilapit ang eleksyon sa bulan sang Mayo. Gindayaw ni ICPO or ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Legada ang
pagtingwa sang Police Station 1 nga pagpabaskog sang kampanya patok sa loose firearms. Yara na sa kustodiya sang Police Precinct 1 ang arestado kag makapakatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 10591 o kanang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa piyak nga bahin, natalana na nga makigareglo ang driver sang motorsiklo sa tagiya sang Baligyan. Nga ginarado sini sa banwa sang San Miguel, Iloilo kagabi o kon sang gabi sang Abril 25. Sino pa kay Police Captain Zara de la Rosa, ang hepe sang San Miguel Municipal Police Station. Maistoryahan ay subong nga adlaw, Abril 27 ang magtimbang nga kampo. Nagluyag nila nga mag-aregluhan ay bangod magparyente lamang sila. Makitan sa video nga naglinap ang mga baligya sa salog kag naghaplak naman ang driver matapos sinigin arado ang balaligyaan. Patay ang isa kang lalaki kag isa naman ang pinasyon matapos nagpungguan ang iyang duha ka motorsiklo sa Barangay Hamod, Batad, Iloilo, alas 2:45 sa ngapon Abril 24. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Master Sergeant William M. Milamina, Information Officer sa Batad Municipal Police Station, ginkilala ang mga biktima nga sanday Ginkilala ang mga biktima nga sa alias Rob, 25 anyos, residente sang JK Village sa Nasamit ka Barangay. Samtang ang isa mo si alias Bert, 50 anyos, kag residente naman sa Barangay Hamod sa Nasamit Banwa. Tu kompanya halin si alias Rob sa Banwa sa Batad. Nga pabuli na tani sa iya puluyan sang naglabay si Bert padulong sa Banwa kang nagsanggitanay sila nga duwa. Sandig sa investigasyon, nagtabog si alias Rob sa piyak kadalan kung sa diin nakaangkon sa patang pila sa Yaulo kag gindala sa Jesus Colmenares District Hospital. Apang gindeklarang dead on arrival. Samtang nag-angkon naman sa mga pila sa lawas si alias Bert, ginkustodiya sa Batad MPS si Bert para sa nakakaigo ka disposisyon. Apang nakagwa manini matapos naang o kung nakagwa matapos naglaps ang reglementary period. Samtang arestado ang isa ka maritime engineering student o kon engineering graduate sa ginkasang drug by bus operation sa Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City kahapon sang hapon Abril 26. Ang arestado amo si alias Eman, 24 anyos, kag residente sang Barangay Our Lady of Lourdes sa distrito sang Haro. Sunod kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., ang Deputy Station Commander sang Police Station 10, nabakla ng subject sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 18,000 pesos bilang buy bus money. Na-recover sa iyang isa ka gatos ka gramos nga kabugaton sang illegal nga droga nga may 680,000 pesos bilang market value. Mayag sang subject nga nagatraining siya kung para makasakay sa barko. Kag ginapanginwala ang akusasyon na batok sa iya. Arestado ang isa ka street level individualo ko ng SLI sa drug buy bus operation naging kasa sa Barangay Paldo sa La Paz, alauna sang kagahon Abril 25, 2025. Ang subject mo si alias Arabel, 52 anyos, kag residente man sa nasamit ka lugar. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sang ginapatian sabu gamit ang 1,100 pesos ka buy bus money. Na-recover sa iyang 3 ka gramos ang suspected sabu gamay 20,400 pesos ka market value. Nahibaluan nga ang ining operasyon ang ginpatigayon sa Iloilo City Police Station 2 sa pagpanguna ni Police Major Tranquilino Kirby Jr., ang hepe sang Lapas, PNP. Sa dugang balita lokal, nakumpiskar ang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang ginapatian shabu sa ginkasang drug by bus operation sa Barangay Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City kahapon sang aga Abril 26. Ang arestado amo Sanday Charwin Cahelo, 45 anyos ang Kalaparan, Arevalo, Gerson Medjani, 27 anyos ang Suok, Arevalo, Jonel Abeliar, 49 anyos ang Barangay Santa Cruz, Arevalo, kag Reniel Palsis, 26 anyos ang Suok, Arevalo. Sunod kay Police Captain Glenn Suliman, ang officer in charge ng OIC sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDU 6. Nabaklan si Abeliar sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 12,000 pesos nga
buy-bust money. Na-recover sa ilang pangkabelugan nga 1.5 million pesos nga balor sang illegal nga droga. Kagini ang ginabanta nga nagabugat sang 225 grams. Si Abilyar ang ginakabig nga bodegero sang droga, samtang ang 3 ang runners niya. Madugay na nga ginamonitor sang pulis ang 4 antes na dakpan, kag mayara sang boss si Abilyar. Nagpamalibad naman yung maghatag sang komento ang mga arestado. Arestado ang 43 anyos kasi alias Dodong, isa ka construction worker, may asawa kag 3 kanak, residente sa barangay Talopangi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Matapos ka makumpiskar sa otoridad sa Yampag, ang ginapaningan ko ng nakumpiskar sa otoridad ang Yampag, ang gitpahayag illegal nga droga kag pila ka mga drug paraphernalia. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Dodong, wala sang pagduwa-duwa nga ginakol sini nga nagagamit nila sang illegal nga droga apang iya naman ginapanginwala nga nagampaligya ini. Na-recover ang ginapason ni illegal nga droga sa sunod sang backpack sang suspect. Kag sunod pa sa iya, 2 ka beses ini sa isa ka semana nagagamit. Si Dodong ang nagpadulong sa Dubangas Port. Agod niya magtatabok kod tani pauli sa Negros Occidental. Sang nadakpan sa otoridad, agas ng April 25, 2025. Sa karon, mahimo or nagapangatubang sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect. Alin sa balita lokal, sa iluha naman nato ng ato nagapanguna nga Balita Regional. Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, pangalan nga gingamit sa pagpasaka sang kaso sa Indian National na nagpang-arado sa managaprosesyon sa Bacolod ginbase sa iyang passport suro sa Bacolod City Police Office. K5 Carla Defensor sa kampiyon nga report. Ginpahayag ni Police Colonel Juris T. Coronica nga ang pangalan niya gingamit sa pagpasaka sang kaso sa Indian National ang gimbase sa iyang nga pasaporte. Ang matuod nga pangalan sa suspect amo si Jagpreet Singh. Madumduman ni si Singh ang nagbunggo sa mga nagaprosesyon sa Barangay Alangilan sa dong Biyernes Santo, Abril 18. Dugang pa ni Coronica nga tungod nga nakagwa ang Indian National, hindi mapunggan o kung makontrol kundi inigilayon magakagto. Sunod pa kay Coronica nga kung makagwa na ang warrant of arrest, kag makalabot kilayon sa ila kundi ilang lokasyon sa Indian National, madasig lang ini madakpan. Apang kung mag-abot ang tion nga nakagwa ini sa iban nga lugar, dirigid sila mabudlayan. Apang gipahayag ni Coronica nga iga-endorso nila ang kaso ni Singh sa Bureau of Immigration agud makalabot sa ila ang impormasyon. Sa piyak nga bahin, sunod naman kay Coronica, angot naman sa court order, pagatunan pa nila kung sino ang mag-a-apply kung bala ang mga kapulisan o kung ang Bureau of Immigration. Sa karon, nakagwa na sa kustudiya sa Police Station 5 si Singh matapos magbiyansa sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ini nga balita ginadulong sa DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carl Defensor para sa kampiyon nga balita. Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Negros sa K5 News FM. Sa K5 News, 100,000 nga balor sang suspected sabu na kumpiskar sa 2 ka lalaki sa Cagayan de Oro. Si K5K Boss Kaino sang K5 News FM CDO sa kampiyon nga report. 170,000 pesos na sabu ang nakumpiska sa 2 lalaki sa Cagayan de Oro City. Isang 33 anyos na si alias Ron at 25 anyos na si alias Mike ang nahuli sa isinagawang drug bust operation ng CDU Kokpo at CIU sa Zayas Barangay Carmen. Nakulong na si Mike taong 2021 dahil sa paglabag sa RA 9165 at first time offender. Si Ron, nakumpiska ng operating units ang 25 gramos na shabu gamit ang 500 pesos na buy-bust money. Nasa kustudiya na ang 2 suspect sa CDU Kokpo. Pinuri ni Protein Regional Director Brigadier General Jason D. Guzman ang operating units sa matagumpay na operasyon. Hindi titigil ang Protein sa pag-aresto ng lahat ng may kinalaman sa illegal drug trade upang masiguro ang mas ligtas at maging drug-free ang Northern Mindanao. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Sa ato nagapangunang Balita National,
Nagpagwas ang pahanumdom ang Commission on Elections sa COMELEC nga ipatuman ang ayuda ban sa sulod sang napulo ka adlaw tubtob sa eleksyon sa Mayo 12. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga umpisa sa Mayo 10 o kon Mayo 2 tubtob Mayo 12 o kon sa adlaw mismo sang eleksyon pagadumilian na ang tanan nga klase sang ayuda. Ginbawi na sang COMELEC ang nauna nga exemption sa spending ban nga mahimo pa ipanghatag ang ayuda. Una nga na-exempt sang COMELEC ang 20 pesos kada kilo nga rice projects ang Department of Agriculture sa 45 kadlaw nga election spending ban antes ang binotohay sa Mayo 12. Sunod naman sa COMELEC nga magapangatubang sang kaso ang magahatag o kon magapatuman sa mga ayuda sa nasambit nga mga inadlaw. Naglapot na sa 74 ka mga kandidato gikan sa nagkalain-lain nga mga posisyon ang ginpasapat karon sa Komisyon on Election o COMELEC bangod sa aligasyon sang pagpamakal sang boto. Ang dokumento ginpirmahan di Committee on Concha Bigay Head Chapisto Elnas Jr. nga mayara sang 19 ka lokal nga kandidatong involved sa vote buying kag abuse of state resources. Madumduman nga ang nakaligad nga Huwebes may pilaman ka mga kandidato ang ginpasabat sang COMELEC bungod sa nasamit nga aligasyon sa pagpamakal sang mga boto. Samtang, maga-deploy sang masobra 140,000 nga kapulisan ng Philippine National Police ag PNP sa adlaw mismo sang eleksyon nga pagahiwaton sa Mayo 12 subong nga tuig. Suno kay Directorate for Police Community Relations nga si Director Major General Roderick Alba, ang iga-deploy nga kapulisan ang igapahamtang sa masobra 37,528 ka voting center sa bugos nga Pilipinas. Kalakip sa mga inisyatibo nga ini sang nasambit nga law enforcement agency ang padayon niya pagpakigangot sa iban pa nga mga ahensya agud nga mas mabaskog ang puwersa sa maabot nga piniliay o kon eleksyon. Nagpadalaman ang Amerika sang ila aircraft carrier sa kadagatan sa Pilipinas pila ka adlaw matapos nasiplatan ang mga barko sa China sa rehiyon. Sunod sa US Navy, nag-operate karon ang Nimitz Carrier Strike Group nga ginapangunahan sang flagship sini nga USS Nimitz CVN-68 sa kadagatan sa Pilipinas nga kasunod siyang scheduled port visit sa Guam. Suno sa iya nga nagapakita ini sang operational readiness sa nasambit ka barko kag commitment sang US Navy nga makaangkon sang luwas kag mauswagon nga Indo-Pacific region. Magluwas pa sa Nimitz, kaupod man sa strike group ang Carrier Air Wing 17 kag Destroyer Squadron 9 kag ginabugusan naman sa USS Gridley, USS Lena Scott Cliff Hegby, USS Curtis Wilbur kag USS Wayne E. Mayer. Sa karon, nag-operate na summit ka mga barko si dalom sang US 7th Fleet Area of Operations ang pinakadako nga forward deployed numbered fleet sang US Navy. Matumduman nga nauna na nga ginkumpirmar sang Armed Forces of the Philippines sa itong Huwebes nga nasiplatan ng Chinese aircraft carrier nga Shandong malapit sa pungsod samtang nga nagalambay ini padulong sa Philippine Sea nga may 8 pagka mga escorts. Halin sa Balita National, sa iluhan naman nato ng aton nagapangunang Balita International. Balita International. Sa aton Balita International, ginlubong na sa Basilica of Santa Maria Major hapon sang Sabado, Abril 26 ang leader sang simbahang Katoliko sa bugos nga kalibutan nga si Pope Francis. Masobra 250,000 ka mga tumuluo ang nagtambong sa funeral mass ang Santo Papa sa St. Peter's Square na nagdugay sang malapit 2 ka oras kag ginlakipan man sang nagkalain-lain nga mga ritual. Nagtambong man sa mga funeral mass ang mga world leaders, kag reigning monarchs, ngay nanday Ukraine President Volodymyr Zelensky, US President Donald Trump, Prince William sang United Kingdom, kag President Ferdinand Marcos Jr. sang pungsod Pilipinas. Ginapangunahan naman ni Cardinal Giovanni Battista Re ang misa kag indumdum siri ang nagtaliwan nga Santo Papa
bilang Pope among the people, ang mayara sang open heart para sa tanan. Matapos ang ginihiwat nga funeral mass, indalang Santo Papa sa iya ulihi nga palawayan sa Basilica de Santa Maria Major sa Vatican. Kung madumdaman nagtaliwan si Pope Francis sa edad nga 88 anyos ang Abril 21 bangod sa stroke kag heart failure. Kung heart failure, suno sa Vatican doctor nga si Andrea Arcangeli sa death certificate sang Santo Papa. Nahibalungan niya suno sa Vatican, ginayo ni Pope Francis kaluyag sa nga ilubong sa Basilica of St. Mary Major sa Roma. Nakaangkon sang kahigayunan sa US President Donald Trump kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga makaistoryahan sa Vatican pila ka minutos antes mag-umpisa ang funeral mass para kay Pope Francis. Sa ginpakigbahin yung litrato ni Zelensky sa iya X account o conformer Twitter, makita ang duha ka lider nga malapit sa isa ka gisay nga nagaistoryahanay nga wala sang kaupod sa sulod sang St. Peter's Basilica. Sunod naman sa White House spokesperson nga kaupod ni Trump nang kita isang pribado ang duha o nakakita isang pribado nga duha ka lider nakaangkon sa produktibo nga paghambalanay nga naglawig sa 15 minutos kag nagisugot ang duha nga padayunon ang paghambalanay angot sa gyera sa Ukraine. Ini naman ang pinakauna nga pagkitay ni Trump kag Zelensky sang face-to-face matapos ang inamainit kapag sinabtanay samtang nagasapol sa White House antong Pebrero kon sa diin. Kinakusahan ni Trump kag iban pa nga US official sa Zelensky nga ungrateful sa suporta sang Amerika. Balitang Negosyo. Sa ato naman balita sa patagsang negosyo, panibagong asaka sa presyo sang produktong petrolyo ang magasugata sa mga motorista sa masunod nga simana. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga base ini sa monitoring sa international oil market. Base sa pagbanta sang DOE-OIMB nga ang gasolina ang posible magasaka sang 80 centimos tubtob isa ka piso kon 1 peso and 40 centavos sa kada litro. Ang diesel magasaka sang 40 centavos tubtob piso kada litro. Kag ang kerosene naman ang posible magasaka sang 50 tubtob 70 centimos sa kada litro. Kag para naman sa aton foreign exchange rate update mga ka-K5, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 18 centavos. Ang euro ang may baylo nga 63 pesos and 98 centavos. Ang British pound ang may baylo nga 74 pesos and 80 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylo nga 35 pesos and 97 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 40 pesos and 51 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylo nga 42 pesos and 73 centavos. Ang Swiss franc naman ang may baylo nga 67 pesos and 84 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo nga 12 pesos and 84 centavos. Ang Japanese yen ang may baylo nga 39 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylo nga 149 pesos and 43 centavos. Ang British pound ang may baylo nga 74 pesos and 80 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 7 pesos and 71 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo nga 8 pesos o kon nga 15 pesos and 29 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 24 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylo nga 15 pesos and 51 centavos. Ang Japanese yen ang may baylo nga 39 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo nga 183 pesos and 24 centavos. Samtang ang Omani Riyal ang may baylo naman nga 145 pesos and 90 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 43 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 98 centavos. Ang South Korean won ang may baylo nga 0.03 centavo. Ang Taiwan New Dollar ang may baylo nga 1 peso and 72 centavos. Ang Thai Baht naman ang may baylo nga 1 peso and 67 centavos.
Kagamayad to ang aton siri nga pinakaulihing foreign exchange rate update. Balitang Sports. Nabaligya sa balor nga $7 million o kun halos $400 million o kun 400 million pesos ang basketball jersey sa nagtaniwan niya si Kobe Bryant sunod sa South Bay's auction sa New York City nga ang Los Angeles Lakers jersey ang iya pinakauna nga ginsoksok sa preseason kag regular season. Nagamit niya ini sa pito ka mga hampang rin sa 1996-97 rookie season kalakip ang October 17 or October 16 preseason debut kag or sadtong Nobyembre 3 na regular season debut sa tong 1996 subong man sa NBA Media Day. Ini ang ikaapat nga pinakamahal nga gamit nga nasuksok sang isa ka atleta. Madumduman nga nagtaliwan ng 5-time NBA champion sa edad sang 41 sadtong Enero 2020 sa McPherson nga nasakyan niya helicopter kaupod ang anak sini nga si Gianna kay pito pa kaiban. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balita sa patagsang showbiz, matapos nga mag-celebrate sang iya kay 18 nga tuig nga kaadlawan, plano naman ni Bimbi Aquino nga magkuha sang legal management ka kurso sa kolehiyo. Gin-share sang kamanghuran nga anak ni Chris Aquino nga luyag man siri nga magkuha sang abogasiya kag interesado man nga magsulod sa politika. Mangudsuno kay Bimbi, halin siya sa family of politicians. Nahibaluan niya sang sirigid lamang nga tuig, ginpahayag ni Chris nga posible magsulod sa showbiz si Bimbi agud makabulig bayad sa medical bill sa iya padayon nga pagpakigbato sa autoimmune diseases. Hali naman sa balita entertainment, sailohan naton ang aton balita extra special. Balita extra special. Balitang extra special. Maswerte ang 80 anyos katigulang nga babae sa Yekaterinburg, Russia matapos mahulog ikan sa ikaanong nga panalgan sa apartment kag nagtopa sa atop sang salakyan apang wala sang may natabo nga malain kag wala man ini bisan gas-gas o kun bakira sa lawas. Natabo ang insidente samtang nagapanglimpyo ang nasamit katigulang sang bintana sang iya apartment kung sariin. Aksidente ini nga nahulog kag nagdiretso sa atop sang salakyan sang iya kaingod. Ang pagkahulog sang tigulang nga nakuha o nakuhaan sang CCTV camera kag naglapta sa social media. Ang pangkatilingan ang bangod matapos sini magtupa sa atop sang salakyan. Gulpi man ini nga nagbangon ka naglakat palayo nga wala sang anuman nga pilas kag wala lang sang may natabo. Sa piyak sini, gendala siya sa ospital ako di masigurado nga safe ini kag wala sang epekto sa iya lawas ang pagkahulog niya gikan sa 6th floor sang iya nga apartment. No? Swerte. Kaswerte. May himala. May himala. Hindi pa time ka kay 5 araw. Ini apat siyempo. Bisan kung kaisa gani mahulog ka sa second floor pa lang balda ka na. Yes, balik ng imo How mga much more pa siya nga sa 6th floor? Yes, basi ko nagainom siya sang may TC. Huy! Sang DDX 500. 500? Pagtupa, basi naka-extend siya? Ay, mugin man na, kung tiyempo mo. Kung hindi mo pa tiyempo, tawag na, ang kapalaran, maghihimo sang paagi para maluwas ka. Yes, bisan ni mo nga kokoday niya magasgasan. Oh. Yes. Or basi may, ano to siya, may anting-anting. Anting-anting. Basi kunyara sa sang... basi siya ang lula ni Darna. Hindi, basi may ngipon sa sang kilat. Basi siya ang lula ni Darna, tapos nagawin si Darna, ang bato! La, ang bato! Sus ko, gingali. Timayo lang good thing for this lola ka K5 Aaron. Yes, sa mga lola ta. Means nga hindi iya pa tiyempo. Yes, may purpose pa siya sa kabuhi. Yes. Sa mga lola nato na halong keda sa mga lola ta. Mga atawag na pag sa mga adult nga upod nila bulubantayan yung naman yes. Kung kaisa syempre gamali-mali na sila. Kakalipat na sila sa ilang o hindi na sila kabalo magtakod sa nila kaugalingon. Yes.
Ka-K5 Aron. Oo. Good morning kay Ma'am Maricel Baluro Kasiple. Dara kay Sir Rodale Eslai sa may Abilay Sur Oton. Ma'am Aisha Ahmad. Ma'am Bings PSJ kag sa Tintin Turo-Turo. Good morning. Good. Dara sa may Quintin Salas. Good morning. Good morning kay Tita Di Kaman. Kay Tita Rena Mapa dara sa may Rizal pa. Sa K5 Camera ka lang tao sa si kay Nanay Immaculate Concepcion. Sa mga listeners na sa may Barangay San Pedro Molo. Sa ako di mga abyan, no? Nagkaimanang da, nagkabarigada sa Franks. Kagatulog-tunog ba na kay 5 sa radyo niya? Si Libre Manang... na goro burger mo pero may hay. Ha? Libre na burger mo. Ay mahuya ka, ma-charge na sa iya. Damo ito baka ilandabo, Diyos ko. Kay nang Cheche sa Molde, ang sa may Franks da, ang napalondrihan naton. Good morning, Manang. Kay sa maglabay kay 5 katunog iya sa radyo ya. Kag sa mga taga Bitoon Haro nakatutok sa aton da, mga taga Barangay Katiling Banmolo, si Choy nalipat kay sa mga nabasa no, sa mga gatutok sa aton, maayong agagid sa may San Juan Molo pagid gali no, sa kasing-kasing Molo, kag sa may Pidas Cafe daday Sir Rad ni Nolasco nagatutok ban sa aton sa K5 Kim. Sige mga ka-K5. Agad kolabos sagad kita sa Tiyempo. Thank you so much for being with us sa sininga aga. Magasunod na ang programa ireklamo mo sa K5 o kon na cancel ka-K5 yes. Lawrence at sige. Thank you so much mga ka-K5. Padayon ka mo mag-tune in diri sa K5 News FM Iloilo. See you sa mga volunteers naton ha. For election, we have orientation para upod sila. Yes. Kag sa tawag na may ara sa mga daan na. Oh, grabe nga daan. Wow, makadaan pa. Mga nagligad nga nag-volunteer naman. O kag mayara naman sa mga new faces. Yes. Makita naton sila mga ka-K5. O kag mabatian sa radyo. Nga bagabulig sa aton sila nga election coverage. Kami ang inyo nakaupod diri sa programa Sunday Morning Newscast, subong Abril 27. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman sa K5, Aaron Refoyo. By the way, sa atong technical side, K5 Andre Fred La Pastora and K5 Lawrence Espeja Suluman. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. News FM.